sa sangguniang panglungsod. 30% nga seating capacity sa mga religious gathering ginpanagutan na. Sa balita nasyonal, Duterte wala makatamong sa unang briefing angot sa preparasyon pasang gobyerno para sa Typhoon Rolly. Mga COVID-19 patients ginsaylo sa mga hotels bungod sang Typhoon Rolly. Sa balita internasyonal, patay sa linog sa Turkey, naglambot na sa 62. Samtang sa balita sa sports, Casimiro kag Donaire masunod nga target ni Nauya matapos nagdaog batok kay Moloni. Balita entertainment, parlade magapagwa sa ebidensya nga nagapamatuod nga miyembro sang rebelde ang utod ni Angel Locsin. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ng mga senyales nga hindi ka pa pwede mga sawa o kon mamana. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 2, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. kag Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kaina sang kagahon ang sentro sang tropical storm nga Rolly ang nakitaan sa 85 kilometros na katundan sang Subic, Zambales. Ang typhoon akong tropical storm Rolly ang may kabaskugon sang hangin nga nagalambot sa 65 km per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga 80 km per ora. Nagahulag ini sa direksyon nga naminhan nakatundan sa kada sigon nga 20 km per ora. Samtang las 3 man kaina sang kagahon ang sentro sa tropical storm nga Sione ang nakitaan sa 850 km na sidlangan sang Northern Luzon. Si Sione may dala nga hangin nga may kabaskugon nga 65 km per ora malapit sa sentro kag pagmadlos man nga 80 km per ora. Nagahulag ang bagyo sa direksyon nga naminha nakatundan sa kada sigon nga 30 km per ora. Ang Western kag Central Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan lakip ang Kalayaan Islands amangin magalumon nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan tugtub mabulubas kung uhiyop sang hangin ang ma-eksperyensyahan sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, kalakip ang Kalayaan Islands kag ang Baybayon, mangin kasarangan tugtub mabaskog ang dapya sang balud. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtub sa 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na alas 5:45 sang aga, magatulog naman karon alas 5:25 sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas. Good morning, liwat mga ka-aksyon. Amigo ta Alex Montesa, maing aga sa imo. Gina Hirona Fernandez, Sally Diamante, Jean Oisicer, sa kay Erwin. Kag sa kay Earl Martin Aliling from Imos, Cavite, Michael June Season. Happy birthday kuno kay Engineer Ryan Cesar Barcelona. Happy birthday sa imo, watching from Chateau Elise, Paranaque. Bia Jonathan, good morning man. Philip Isulat, sa Buen Retiro, Talisay, good morning. Lilia Erna Lutao, good morning. Action Boy, Action Dorel, pangapi kita, may butong panganabilindre ay tani, no? Tani kung lapit lang sa inyo, siling ni Dimple Mosquera, niya tani kung lapit lang sa inyo, dalaan ka mo nga duwa kag kalamay hati, baw. May tani kung lapit ka lang, kay kambisan kami na lang makuha ba? Galing kay sa Silay pa ni siya, no? Sa Garis Punong Place. Sa Silay City, no? Salamat gid Dimple. Rayjan Tan Villalon, good morning man. Kag sa Energy Fans Club, Ofelia Galiero Arce, watching live from Isabela. Have a blessed Monday. Morning lang nagli sa ilas ni Sir Engineer Felix Villatour sang Silver Dragon Construction Corporation. Good morning dra. Sa mga taga Silver Dragon dra, good morning ano. Yorb Quenyol, mayang agaman. Si Rail Gomez
Ginatamyaw yung pamilya sa Barangay Abuanan, Bago City. Sa Barangay Abuanan, Bago City. Ang pamilya kuda sa Villa Villeta kuno maayong agaman. Ang napanamyaw halin kay Rail Gomez watching from Bohol. Kag pwede mangayo face mask. Pwede Pwede Yes, ka pangayo. of course. Pwede, kid. Mahamba lang siya, Action Boy. Kung ano di siya. Pwede ka pangayo face pangayo mask. siya. Pwede ka pangayo Yes. Wala sigurado kung natagan ka. Nakalay. Wala diya. Amo na. Real Gomez, kunwari ka, pwede ka dyan. Wala problema, no? Yes. Sige. Sakay Macdoren Rina, may agaman, Totong Hirona, Teresa Linaha Kayaw. Puro ko ni mga classmates ko, mga kwani, mga avid listeners, no? Grabe gid ang baka-baka ni Dennis Dayaw subong sakon. Grabe, baka gid saya. Grabe gid. Gabawi gid saya. Gabawi gid siya. Oo, kay kuta na ni siya mo. Doon siya sa ital-ital nga da. Sa Italita, sa subong sitwasyon daw ma-impeach siya. Kalay. Kelly Jelly, morning man. Stay safe. Gasunod-sunod ang bagyo di. Oo, gani man. May lang diri sa Negros Occidental, Bacolod, do hindi tanto ang epekto sa bagyo Rolly, pero sa iban nga mga probinsya, especially sa Bicol region, grabe gid ang epekto, no? Kapon gani Action Boy nakalakaw. Nagbisaya. Nakalakat kami ni Eden sa southern part balas ng Negros, sa Inigaran particularly. Wala to ya Action Boy do ka normal. Una-una hangin lang, gamay lang binga ulan-ulan. Pero do hindi mo blamamba nga may bagyo bala Action Boy. Gani, bisan diri sa Bacolod, why man? Do may ulan-ulan lang, pasalamatan tayo na Action Boy. Pasalamatan tayo na, no? Hindi, Pangamuyuan, yes. pasalamatan naton sa aton nga pagpangamuyo. Nga way kita diri maapektuhan gid sang bagyo, no? Diri sa aton nga probinsya kag syudad sa Bacolod. Ate sige. Atorko Jongko, good morning ha. Okay na kita? Yes. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa tak ng alas 7. Detalya na sa mga balita lokal. Hindi luyag pangunahan ni Bacolod Mayor Evilio Lunardia ang tikang sangguniang panlungsod angot sa curfew ordinance sa syudad. Ini matapos ng mga establishmento sa syudad kaangay sang fast food chain nga nagapangabay sa sangguniang panlungsod nga tugutan sila nga mag-operate sang 24 oras. Suno kay Lunardia, ang curfew sa Bacolod ay isa ni ka-ordinansa kag hindi executive order. Duga pa ni Lunardia, iyan na ginatugyan sa SP ang pagdesisyon sini bilang respeto sa ila. Sa Executive Order number 70, nga gipaparaw sa alkalde nga nagapalawig sa GCQ sa Bacolod, umalin Nobyembre 1, 2030, ang curfew ang ginapatuman sa gihapon umpisa alas 10 ng gabi, tubtob alas 4 sang kaagahon. Nagsaka na sa 30% ang seating capacity sa pagpatigayon sa mga religious gatherings sa syudad ng Bacolod sa idalom sang General Community Quarantine o kung GCQ. Ini ang base sa Executive Order number 70 nga gin-issue ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia nga nagapalawig sa GCQ umpisa Nobyembre 1, 2030. Kung madumduman ang Bacolod nga ginpaidalom sa GCQ humalin Oktubre 1, 2031, ang ginatugutan lamang ang 10% nga religious activity. Nasaad sa Executive Order sa alkalde nga pwede ang 30% nga seating capacity sa mga religious gathering basta wala sa objection sa LGU base man sa resolusyon o kung resolution number 80 sa National IATF. Samtang nagapabilin sa gihapon ang curfew sa syudad, umpisa alas 10 ng gabi tubtob alas 4 sa kagahon. Ginapatuman sa gihapon ang partial lifting sa liquor ban o kung pwede makabakal sa inimnon umpisa alas 12 sa udto tubtob alas 6 ng gabi pero mag-inom lamang sa mga pribado nga lugar. Nadugangan sa 80 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 16,845. Ang lugar nga may pinakadamo nga kaso sa
akon nga kaso sang COVID-19. Amo ang Negros Occidental nga may 31, Capiz nga may 23, Iloilo City 15, Bacolod City nga may 6, kag probinsya sa Iloilo nga may 3. Ginanunsyo man sa DOH6 ang 19 kabago nga recoveries nga nagdala na tanan sa kabilugan nga 13,349 ang naka-recover. Ang Western Visayas may 390 ka record sa napatay matapos nga dadugangan sang duha ka panibag-o nga napatay ang death toll. Nagpatigayon sa rekorida ang mga bombero sa idalom sang Bacolod City Fire Department sa mga pampubliko nga lugar kag barangay sa syudad kasunod sa pagdumdum sa All Saints Day kag All Souls Day. Sunod kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Publio Platenia sa pihak nga ginabawal o kung ginadumili ang pagbisita sa mga patro tuyo sa ilang hensya nga mapahanumdom sa pumuluyo nga halungan kag bantayan ang pagsindi sang kandila sila tag sa kamapanimalay agod malikaw sa sunog. Ginkakas na sang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Sipalay ang moratorium para sa non-essential kag tourism-related travel. Sa Executive Order No. 2020-048, tanan nga magsulod nga magwa sa siyudad sa Sipalay kinahanglan magtuman kung mag-fill up sang travel form kag additional requirement depende sa tuyo sa pagbiyahe kag kalawigon sa pagtener sa siyudad. Ang mga magabisita sa ilang mga himata kinahanglan nga magpakig-angot sa barangay midwife kung sa BHERTS isa ka adlaw antes ang pagsulod sa syudad kag ang mainis subject sa profiling subong monitoring sa ila health status samtang nagatener sa syudad. Sa mga nagatrabaho sa syudad apang hindi residente dito kinahanglan nga mag-comply sa travel form kag magdeklarar sa ila status sa ila employers. Dugang pa ang Sipalay-based individuals kag residente nga nagatrabaho sa non-high-risk area ang inatugutan nga makabiyahe anuman nga oras apang ang mga nagtrabaho sa high-risk area ginadumalian nga makasulod. Action Radio Philippines Standard Time, alas 7:14. Nangin matawhay ang tanan nga mga patro sa syudad sang Bacolod kahapon nga adlaw Nobyembre 1. May mga nakaassign yung mga kapulisan agud mapasiguro nga wala sa may makasulod nga magsindi sang kandila kag maghalad sing bulak sa mga minatay. Wala man sa may nagpadulong kag magpamilit nga magsulod. Dako naman nga kawadon sa mga magagmay nga negosyante bagod wala sila naka-income sa pagbaligya sang bulak, kandila kag iban pa. Base sa Executive Order ni Bacolod City Mayor Evelio Lerdia, umpisa Oktubre 29 tubtob Nobyembre 4, sirado ang mga patro agud likaw sa pagdagsa sa tao kag mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Action Radio Philippines Standard Time, alas 7:15. Kag para naman sa complete Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask, upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask.
Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa. Sige, good morning sakay Torco Jongko, of course, may agad na sa imo. Sakay Migota Roberto Wanbol Gallo, good morning. Kay Remia Garcia, Rodily Gumayan, may agaman, no? Kag kasabad bala ni sang kuno mo sang negosyo bladio kadamo-damo gid sa iya nga napasulod dia. Oo. Kaya wala laba. Action JM, pwede ito ni ma-black? Hindi ko ni-block sa nga negosyo no ay. Please, thank you. Kasabad bala ginaintrahan nila din aton nga Facebook. Ginaintrahan ni. Ang tanan ta Ay, din nga mga na-block ko na comments, ang tanan ta nga nagka-comments din ginakuha nila, gina-message Na-replyan. nila, oo. Doon dito yun sila maubos. Action boy, kaya doon kadamo-damo. Namutamo sila. Watching from Imos, Cavite naman si Martin Aliling, Ma-Earl, good morning. Michael John Season, nag-greet ko na ni Kayna si Engineer Ryan Cesar Barcelona. Happy birthday. Bia Jonathan, good morning sa imo. Melvin Pinafiel. Silbeth Yap, Mayang Agaman. Sige, ikaw ba na action doors? Gani, ako na yaon ko, Dahil lang gid. Nabasa mo na si Shakil Muhammad. wala pa. Shakil Muhammad, good morning. Tamyaw niya lang ko no si Joven, Sir Joven, kag Miss Van. Okay. Si Alex Monteza, gapamangkot siya kung kamusta ko lang suman kag Valenciana ta kahapon. Kagapon wala ako kakaon Valenciana, ikaw ya. Akaw na nagluto Suman kami. lang akon kag ano to kayong kaon ko man. Mayari di kapon sa akon may nagbaligya suman ni ko baligya ka di suman nga sa balay may 3 ka gantang ang mahimo luto na mo nga suman. Grabe ba tato ka gantang yung sakop mong bilog nga barangay paano ko ya. Nya bakli lang kuya. Di ko bakal ko na lang bakal mo na lang. nag-effort gid sa blasaka dire. Ate wala mo kang gaanaw. Ay gapon, nabilin ko di gani. Hindi amo. Nabilin ko di. Okay. Dapat din mayo kay clear. Ah? Mayo kay clear nga nabili mo di pa wala ko gyapon kakaon. Nabilin ko di pero gindulong ni Action Alvin. Agin dulong ya. Kay gid pa dulong mo. Niko, baligya ka di suman sa akon nga ang suman sa balay 3 ka gantang iluto ko yaon ko gani lugay. Rogin wow. Rogin baklan mo lang siya para support. Oo, kahit nag-effort sa blasaka, di ba? Perfect. Domingo pa ha. Very supportive kay Jackson Boy. Kaya ang face mask gali ni Alex Monteza, kay kapila yan ni sukot sa akon. Hambala lang ko bala, kadto lang di bala. Face mask lang gina. Kadto pero sa dalom lang dito di pwede sa bisita. Sa dalom lang, Siling ni pwede Dennis. ka ma-meet sa dalom. Book si- ma-meet sa dalom sa all. Siling ni Dennis niya kung may rabia ang negros, may Dorel man ang bakulod. Sige ha, kita Dennis, makilatan ka gan. Nagdugang naman sana bawi-bawi. Nagbawi-bawi naman siya. Galing kayo mo pagbawi. Dance do lala. Nagigya do halata. Nagigya do. Zed Aluna Andra sa may Hong Kong Action Boy. Good morning. Sana okay. patani ka pa Hong Kong man. Budlay ko na scam tayo sang last.
Ka-Hong Kong na ko tani mo. Ay nako, good morning Sheena. Ako ticket. Ingrid. Kay Virgie Olpinda. Good morning Action Boy, Action Inday Dorel. Yes, pray and pray lang git kita. Keep safe lang kamo and may God bless us all. Bayan na lang to yung ticket mo sa Hong Kong na scam ka. Susulit kay. Himuan na lang na daw tuition fee bala. Wow, tuition fee. Di ba nga, you've learned your lesson? So mo na teka, pag eskwela ka, di ba mabayad ka man, mga leksyon dang nabayran mo? Tiyara na ang leksyon. Grabe nga leksyon ba? Labigla, asa subong nga katandaan ko pag 2 years ago na siya actually. 2 years, 2 years ago. Pero tayo pa ito kadaan nga paalam. Ay, 2019 palang last year, no? So 1 year ago Pero palang. tayo pa ito kadaan paalam mo din sa station, sa mga listeners nga, ay, mga ka-aksyon, madula ako sa mga kadali, ha? Wow. Ngaligas na lang sa Cebu. Doon ko sa mga ka-action na, Iloilo. Ay, Iloilo. Kay direct flight dapat. Iloilo, Hong Kong. Tapos yung bakadto pa yung kuya ni Sheena sa Iloilo. Gabi gina Shin. Nya, Miss Doral, kadto si Lilo, kaya yung ticket mo, ari lang, di ka hulat. Tapos, wala gali. Kasad. Actually, damo to ticket. Oo. Pero iyas ang iban. Kalain, no? Kalala. Pero ang balman ni Sheena, Angeles. May apelido, naging niya. Dito yung kompleto, naging si Sheena sa akon mo. Nga, mabawi man siya ko, no, Pero hindi ko na siya subong makontak. Hindi mo siya makontak. Hindi, mabawi lang siya. Mabawi lang siya. Ganyan kayo subong. Bawian niya pag sa iban. Daw mo ginagabi gito dati. Hindi, mabawi lang ko sa iban. Bawian niya to sa iban. Oo. Tapos iya mo nang Kina-scam siya ko nung so gin-scam yaman ko. So scamist siya. Kaya lang, gulpi lang nila sa Hong Kong ni si Action Doral. Gulpi na rawag, sir, Action Boy. Duty na ko ba? Inang, padali ko, anong pretty, di ba balik na sa matulog? Wala. Araw-araw na gini. Standby sa mga balita, lokal, national. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:25. Detalye na sa mga balita nasyonal. Wala makatambong si Presidente Rodrigo Duterte sa unang government briefing may angot sa preparasyon kag response activities sang pungsod para sa Typhoon Rolly. Si Presidential Spokesman Harry Roque amo ang nanguna sa alas 10 ang aga nga briefing. Kaupod ang kalain-lain ng opisyal sang gobyerno nga nagatutok sa disaster response sa National Disaster Risk Reduction and Management Council Headquarters sa sulod sang Campo Aguinaldo sa siyudad sang Quezon. Tungod sini nagtrending sa Twitter ang madamo nga hashtag pareho sang hashtag nasaan ang Pangulo kag hashtag nasaan si Duterte. Ginaduso naman ni Vice President Leni Robredo nga magtukod sa evacuation centers para sa mga sapat para masiguro nga wala sa individual nga mapilitan nga magtiner sa ila balay agud bantayan ang ila kasapatan sa pihak nga may bagyo. Una diri nag-apelar ang Vice Presidente sa publiko nga magbiya na sa tagsa kapuloy-an kung ginapanugyan sang otoridad agud malikawan ang kaswalidad dulot sa bagyo pareho ni Typhoon Rolly nga padayon nag-apekto sa Pilipinas. Sulo kay Robredo makapila na ka beses nga nagakatabo nga may nagapabilin pa sa ila mapuloy-an bangod ginapinsar ang sitwasyon sa ila ginakuptan nga sapat kung ila bayaan kag magtinertanan sa evacuation centers. Magahatag naman ang Department of Health sang 26.5 milyones pesos nga medical supplies bilang kabahin sang medical response sa mga lugar nga apektado sang Typhoon Rolly. Sunod kay DOH Secretary Francisco Duque III, ang medical supplies ipanagtag sa nagkalain-lain nga health facilities nga apektado sa bagyo. Dunga pa ni Duque, may 21.7 milyones pesos nga additional commodities ang available sa DOH Central Office Warehouse. Ginbatak naman sa DOH ang Code Red Alert kung Code Red Alert sa tanan nga apektado nga riyon kag ginalerto ang mga ospital nga ipasiguro nga may naka-standby nga functional generator sets kag critical life-saving equipment nga gamiton sa tion sang emerhensya.
Ginatun-an sa karon sang gobyerno ang pag-release ng dugang nga pondo para sa disaster response and relief operations sa mga lugar nga naapektuhan sang Typhoon Rolly. Ginhimo ni Presidential Spokesman Harry Roque ang pahayag matapos ginako ni Defense Secretary Delphine Lorenzana ang ginakulang na ang calamity funds ng gobyerno. Sulo kay Duque may direktiba o kung kay Roque, may direktiba na si Presidente Rodrigo Duterte sa tanang mga concerned agencies lakip ang militar nga tutukan ng subong nga kalamidad kag mapalabot sang bulig sa mga apektado nga komunidad. Sa karon ang Department of Social Welfare and Development nagtigana sa 884 milyones pesos nga food packs kag standby fund para sa disaster aid. Sa dugang panaton nga mga balita lokal, ginanunsyo ni Health Secretary Francisco Duque III nga mga COVID-19 patients kag healthcare workers nga nagatatap sa ilang mga quarantine facilities ang ginsaylo sa nagkalain-lain nga mga hotel kag isolation facilities bagod sang padayon nga paglaslas ni Typhoon Rolly. Sa briefing sa mga opisyal sang gobyerno sa NDRRMC headquarters sa siyudad sang Quezon, ginpahayag ni Duque nga ginsaylo ang mga pasyente kag staff sa probinsya sang Albay sa mga daycare centers, public schools kag evacuation centers. Sa NCR naman, sa nagkalain-lain naman nga mga hotels, motels, kag isolation facilities, ginsaylo ang mga pasyente kag mga empleyado sang Ninoy Aquino Stadium, Rizal Memorial Coliseum, PhilInvest kag temporary treatment and monitoring facilities. Dunga pa ni Duque, ang mga pasyente kag healthcare workers sa Philippine Arena sa Bulacan, ginsaylo man sa mga hotel sa NCR. Nadugangan sa 17,727 ang recoveries in COVID-19 sa Pilipinas, rason nga nagsaka naman sa 348,760 ang kabilugan nga nag-ayo sa balatian. Sa records ng Department of Health, naglabot sa 373,113 ang kabilugan nga kaso matapos na dugangan sang 2,396. Ang lugar nga may pinakamadamo nga bago nga kaso ang Davao City nga may 148, Quezon City nga may 146, Laguna nga may 122, Cavite nga may 112, kag Benguet nga may 1 kagatos. Samtang may nadugan naman nga 17 ang nagkalamatay sa balatian nga nagdala sa kabilugan nga 7,238. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid inaabot posible tapikan ikaw sang balatian. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Patayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Alright, good morning naman, JM Alvarado. Good morning, Kuya Boy, watching live from Masulog, Canlaon City. Good morning, Drasemo, JM. Heaven. Sabi si JM kung pwede nakasulod sa Canlaon. Pwede na kasulod, JM, sa Canlaon, ko na? Yeah. Sa Kami tuta. Baged? Hindi man, naroon. Sabihin ka masulod. Sila lang ang lugar. Gabi naman, no? Iya, Tagana, eh. Doon na shooked man kasi Action Boy ba? Kasi sa baba. Hindi man. Nakadelikado, Action Boy. Heaven. Hindi ko na.
JM ha, pabaluan na ibig kung pwede na ako na kumusta ang entry dira sa kanlaon. Kung pwede na ha? ka pamakalda mga fresh veggies. Correct. Perfect. Kay barato na damo, no? Kagdamo. Rodel Zagire. Lito Dayap, of course. Pretty Mahilom, good morning, man. Rita De Leon Catalan, good morning. Pahanukoy. Panukoy siya. Tagapanukoy ni Boy. siya. Perfect. Ileno Serna Dezacand, good morning, man. Pinky Terwell, watching live from Barangay Villamonte. Salamat. Maricel Bes Marande. Good morning, Action Radio. Bacolod, Dorel Cabato. Sige. Bongga. Asa din ka na? Weng Skilly Morales. Dirin ako sa kay Maricel Marande. Oh. Hindi ko makita Action Boy. Kaya balo kayawan ko scroll sa kadamo. Sang, hindi ba lang mga comment bala sa Gani nila man, nga, oh. no? Sa kay Juan Galeno, kay Doña Elena Alegarbes. Good morning. Kag Don Ikong Alegarbes. Yes, mga Don and Mga Dons. Don and Donias dira sa Talisay. Good morning sa inyo. Yvette Yap. Kag kay Yvette, gid yan. Yvette, oh. Ha? Very evit. Ay, Yvette, nakalima ka na. Kay Yvette Yap, sa Riverside, kag kay, sino ganin niya apelido ni Kuanay, si Cathy. Nakato sa ilong ko. Ni Cavera, good morning. Si Cathy ni Cavera, ni kag si Yvette, mga kuan sila, mga hard to get, nga mga staff sa Riverside. Agala. Hard to get, gid yan. Kabalo ka na kon nga hard to get? Nga man. Hindi ka likin ni kon sa hard to get. Kung sila ko hard to get? Nga, sila hard to get. Wala kaya kuan wala sang may nakakuha sa imo hard to get ka mo. Nga mo na. Buti lang laon ka. Yun pa namin mo lang. Ang term. Pangitaan ko lang kita. Ako kitaan tas lang. Pagkita buligan ta. Buligan, Wala tas lang problema pangita. na. Bululigan in action. Bululigan gid yan. Action Boy, nabasa mo ni si Rita, no, Katalan? Eleno Serna, Alex Fuentes, Maricel, Marante. Okay. Kaya Julie Derla Celestial Texmana. Good morning. Kuno happy birthday kuno sa iya utod. Wala ngalan galing. Hugs and kisses from UK. Utod di July. Yes. July. Abi ko si Julie. Hindi ba July na sa mabasa? Sherilyn, yes. Javier, good morning. Happy Halloween lunda kuno sa dire sa aton. Watching Monitor Always from Santo Niño, Barangay 2. Kay Toman Bronyola at Tomas Bronyola. Efra Calyadora, Jertel Humayaw. Yes. Nga pita, may face mask ba? May ara. Problema na. Raydan Velasco, good morning. Ambala. Action Boy. Sa tita ko, Hasmi Helera, good morning tita. Rose Guevara, araman siya. Si Bert Caraballo, good morning. Requirements ko na halin Cebu. Wala. May idea ka, Action Boy. LSI halin sa Cebu. Ay, bada yan. Ano siya, LSI? LSI, oh. Depende na sa kada local government. Coordinate sa local Depende government. sa kada local government. Edith Biasca, good morning. Kaya Tito Celestino Noraga, good morning. Action na Dorel, watching live from Petron Gas Station, Lacson, Magsaysay. Good morning, sige. to. Okay. Jean Oisiser, Edith Biasca. Iban, karon naman ha. Karon naman. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Aksyon Alita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:36.
Kag sa detalye balita international, naglabot na sa 62 nga matawo nagkalamatay sa pagkarumpag sa mga building matapos iguon sa magnitude 7 gilinog sa Turkey. Sa pinakaulihing nga rescue operations, nalawas nilang 70 anyos nga lalaki nga natabunan sa narumpag nga building. Sa masobra 900 kamapilason, 700 ang nakaluwas sa hospital o kung nakagwa na sa hospital. Giin pa siguro naman ni Turkish President Tayyip Erdogan nga makabagon ang Izmir region nga tuman nga naapektuhan sa amo nga pagtayog. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ginsuspend sa Philippine Charity Sweepstakes Office ang Lotto draws bangod sa Typhoon Rolly. Magapabilin nga suspendido ang mga draw tubtub adlaw nga Lunes, Nobyembre 2. Apang hindi naman apektado ang operasyon sa mga Lotto outlets pagbaligya sa mga ticket kapag claims ang low tier price sa mga lugar nga hindi apektado sa bagyo. Sa namanuan, malapit sa 1 milyon kag mayoriya ang yara sa Southern Luzon ang naghalin sa ila sining mga balay bangod sa makusog nga hangin kag madamon nga ulan dalan ni Rolly nga ginakabig pinakamabaskog nga bagyo subong nga tuig. Kag sa piya ka bahin may buhi naman sa presyo sa produkto sa petrolyo ang mga kompanya sang langis sa sining nga semana. Ginabulbanta 90 tubtob pesos ang mabuhin sa presyo sa kada litro sang gasolina. 80 naman tubtob 90 pesos ang buhin sa kada litro sang diesel kag 60 tubtob 70 sentimo sa presyo sang kerosene. Karon nga adlaw i-anunsyo sa mga kompanya sang langis ang eksaktong ibuhin sa presyo sang produkto sa petrolyo nga magasugod naman buwas nga adlaw. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 48 sentimos, Singapore dollar 35 pesos kag 52 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 25 sentimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy, sa nagliliga, di ba nagbalita ta about sining mga red tagging bala action boy? Kay man, may panibagong pahayag si Lieutenant General or Parlade. Southern Luzon Command Chief Lieutenant General Antonio Parlade Jr. Nga ang baya ko na action boy, ipagwa niya gid sa Senate hearing ang mga ebidensya nga nagatudlo kuno sa utod bala ni Angel Locsin nga si Ella Colmenares nga kabakin or miyembro sang rebelde nga grupo. Pero tikon si Ila Colmenares sa biya membro sa rebelde nga grupo si Angel Locsin i-membro man dayon. Butlang. Kaghambal ka ni Action Boy nga panindugan niya gidya kuno iya mga pahayag. Kaghambal niya do ginambalan niya si Angel bla kuno. It doesn't mean kung artista siya, dapat na siya apatihan. Manahambal ya. So una pa lang ya kuno ya, si Ella ni Black Action Boy. Kabahay, ang may ano na siya kuno ya, may ano gitawag sinang may ayo na siya kuno doon tawag siya si Katina. Nga hayo. Oo, hayo. Ayo gidya May do alias mabakal. na sa ayo ya sa mga kuan ya sa uga. Mabakal ka. Maayo abla. May hayo na siya Action Boy nga Katina. May alias. Kag ano na siya kuno kag so na member siya sang League of Filipino Students balati amo siya progresibo nga grupo kuno front kuno sang CPP. Naslugay na. College pa lang ko may LFS na. Sa inyo wala na chimpo LFS? Dual. Ako sa college kami sa una gina pang recruit na kami LFS. Galing kay hindi lang ko. nakasulod ka? Wala ko na kay intra kay Safe ka. Why ko gani sang kasako-sakon nga mga studies. Wow! Nakaka-proud. So, amo na action ba ang bayati? Amo may sa bumula. Wala pa rin na tapos ng issue, no? Kaya actually, si bisan sila isa soberano padayo gyapon niya posting subong sa naka red lipstick sa action boy. Ina panindugan niya gina action boy. Correct. So balanta na. Balanta Kaya na. magandang resulta sa Senate hearing. Balita sa sports. Ganda depensahan sang Japanese boxer nga si Naoya Inoue ang iyas nga bantamweight belt batok sa challenger nga si Jason Moloney. Nanginlyabe ang mabaskog nga sumbag sang 27 anyos nga boksingero sa iyas ni tuo nga kamot nga nagresulta sa pagkatumba ni Moloney sa kapitong round. Alin sa unang round ginpaulanan na sang sumbag ang iyas ni nga engkwentro. Bangod sa pagdaog napabilin sang ginakabig monster ang iyas ni nga IBF, WBA kag The Ring bantamweight titles. Target naman sini nga makuha ang WBC kag WBO sang 118 pounds belt. Ginangkat naman sini sa Filipino boxer John Riel Casimero nga magauyat sumong sa WBO belt kag ang sino man madaog sa tunga ni Filipino Flash Nonito Donaire kag Northern Out Bali. Madumduman nakansilar ang enkwentro ni Casimero kay Inoue sa tung Abril bangod sa COVID-19 pandemic. Samtang napierde naman si Don Donaire kay Inoue sa tung Nobyembre 2019 sa ilang enkwentro ang giniwat sa Saitama dito sa Japan. Balita Espesyal! Alright! Energy!
energy! Action boy! Kaya sa atin yung mga ka-action. So, Monday na Monday and first Monday Correct. sa November, action boy. So, dapat energetic Energetic isa. kita. Bisan All Souls Day subong. Di ba? Ay, manayaga. Bisan hindi ka bisita sa... Kaya naluyahan ng iban mo kaya hindi ka bisita sa ilang minatay. Pero, Sige lang pwede ba lang na after na ina? Pwede mo na ang mga minatay mo mabisita sa imo eh. Pwede, git. Sa Agisan, na ganun, no? Shout out sa cemetery sa Agisan. Kaya ang ilagi diyang patso, may nakabutang gidya, kami subong kamudason. Wow! Kami ngayon. Aging Tagalog ba gidya? Kami ngayon, ano? Kayo pa rin. Kayo pa. Kami ngayon, kami pa rin. Ako na saya. Si Jertel humayaw bla, niya agyon ko na face mask, karon ko ng mga 9 AM. Sure. Mayara ka? Ganta siya. Mayara ka da, may stock ka da. Nagamit ko na ginaban ko man. At joke, mayara ko da extra. Si Action Dore lang katun mo, Jertel ha? Kay, sa office mo wala kay holiday. Tiwaya mga taga-office face mo. mask. Pero Si meron Action ko Dore- extraction boy. Kung wala gin man, mayara ko daw ng surgical. Action radyo na yung face mask Action na pangayo. Yung montos Sige. Gamo siya yung surgical. So si Jertel, siya katun mo na sa Action Dore ha? Yes. So, sa ato niya balita special action boy. Good morning, ani kay Paulsy. Friendship goals ni namon ni Action Eden. Si Paulsy bala, ang upo na naman beautiful bala. So, din Tatlo naman, kami na bala. Na-meet ko na siya. I wala think pa siguro. wala pa. Atong Pero sa tatlo. mga pictures, Sa support mga kami na pictures appear ni nakita Action ko Boy. na siya. Good morning, Paulsy. Kay, Jean Buero, maing agaman. sige. Sige. Ano pa na atong balita special? Mabalita special kita na Action Boy. Ini ba lang mga patimaan nga hindi ka pa pwede mamana or mga sawa. Dennis Pamate, para ni kay Dennis. Ay, may kwan ina, may May signs. specialization, ganyan siya lang. May signs. May mga signs, mga patimaan. So, una, Action Boy, especially kung may bisyo ka, areo, hindi mo pa kaya nga biyaan, imo bisyo. Oo. Hala nga, duga ano tao? Duga echo, no? Sige lang. None. Hala. Oh my G. All Souls Day, bala subong. Butsi mo. Basta may katupad, tigli sa ako, no? Charot. Basi ko nang imo hambal, gina... Nanto pala. It's okay. Ginahamba. Anyway, bayan talang na anay. Kaya basi, So, kung hindi ka pa ready nga magbiya sa imong mga bisyo, hindi ka na magpamana. O hindi ka na ya magpangasawa. Action Boy, hindi na ya makonsider hambal nga, ay, amo mo na ko sa nakilala mo ko, so dapat matunon mo. Ay! Bongga! Gusto mo ko matampak. Lain na pag may so, pa... hindi na siya. Amo man nasasang kung hindi ka pa ready nga bayaan ang imo nga pagkasultiro kung pagkadalaga. Ari pa na, di sa punta. Ara pa sa punta. Gadali. Sigman. So, nga siya Action Boy, especially kung may ano ka. Kay, syempre, ang bisyo mo, Action Boy, magkakakinsa, ka-compromise inyong mga budget na sa inyo balay mo, no? Correct. Kay, inugbakal mo pa sang bugas dapat, gintaya mo pa sa amoni, or ginpusta mo pa sa Ato na amoni. yung pa kuya, way pa katay ka sa pakasaway, gatayaan ako sa STL ya. Na. So, mo na siya. So, hindi mo kaya Ana kay masawa na kay asawahin na. Hindi mo na ko pagpatayon sa STL. May STL na ko, antis ka pa. Wala ka pa ya may STL na ko. Kagka sa ta 5 ko katuig nga taya na nakadaw na ko nakadua. Wow, sa 5 ka to, taya, kaduwa ka pala nakadaon. Kadua ka pala nakadaon. So, wala siya. Kung amo ka pa ng klase tao, hindi mo pa kaya, meaning hindi ka pa Ready. ready. So, pati man, inang hindi ka pa ready. So, next Action Boy, may obligasyon ka pa sa pamilya mo. Okay. Tapos, ang pagpangasawa mo, may obligasyon ka pa sa pamilya mo. Wala na. May manaya, actually, ano man, may obligasyon ka sa pamilya mo. Araw ba lang special Action Boy nga duga gas tribe pag ka mo balahaw? Di, pwede manaya nga. Kung medyo nabudlayan ka pa nga mga sawa, pero gusto mo ng mga sawa, pero may medyo mga ang pamilya mo patapuson ka pa dapat, nga eskwela, may patapuson ka pa. Pero lain na yung na may Unless nga mga asawa ka, kahit tungod ang asawa mo patapos sa pamilya mo. Ay, wow. Hindi ba si Damo Korta? Lakala! Ito si Damo Korta, masawon. Amo na. Masawa na ko, siya na lang yung paskila sa mamanggod ko. Ito Damo sa kwarta mo. Pasa mo yung obligasyon. Nadi ba? Ikaw yan, nagpamrinda ka pa para makakunti. Ko mga masa. Unless nga mo na. Pero kung ikaw gidya, may ano gali. May considerations no gali.
Sama na siya, action boy. Di wala? Kaya para kaluoy mo to sang imuutod niya pa eskwela pa kay. Siyempre ang budget mo matunga na na Si yan. Dorel, kaya daw mayo ni Gurong kami siya na lang ni mapatapos ang mamangod ko. Kalay. So, next, action boy. Wala ka pa sang plano nga mag-ano bala, mag-ano bala sang balay. Kuan ka, hindi ka na ba lumon bala? Kung wala ka pa sa plano nga mag-separate ka na balay after mo pangasawa or pamana. Kita hindi na ka lang pakahalin anay. sa inyo balay kay ti ang attachment mo sa imong mama. Dili ka kahalin kay ti ma-miss mo ang luto ni mama mo. Namo Wala na. mo pangasawa kay. Hindi na lang anay. Karon na ang luto lang ni mama mo luto karon ni mamaya. ni Mamang. Ni Mamang. Hindi amo. So, basi mabasulan mo pa to siya na. So, dapat ready ka na. In short, mature ka na, action boy, maminsan. Perfect. Kaga next, action boy, isa man sa patimaan niya, dapat hindi ka pa ready, mga sawa or mamana, kung nag-enjoy ka pa sa imo nga single life. Correct. Hindi ka pa Ito yabla. ba mo kagina ko hindi mo pa kaya biyaan ang imo nga pagka-soltero or dalaga. Nablang Soltera, patarihan ba? ang guwan sinadra, nga may asawa ka na, pero imo batasan niya do soltiro kag yapon. Namo na. Ngagapuli, kaya taga mo na sang Taga mo na oras. Tagapon, May upol mga mo disco-disco ka barkada. pa yapon sa imo nga mga close friends. Okay man na, pero hindi, nang ano bala, occasionally, bala action ba, occasional. Oo, pero kung na inang daw Halos kada adlaw. Nga night out kay mo permi. Kada gabi nga night out ka. So, So, hindi na niya, na kung siya. asawa ka na, mag-night out ka sa adlaw ka na. At, yan mo na. Nakabudlay man sila sa Mag-night night out sa adlaw na, man. Pwede na. Day out, guro. Pareho lang na night swimming ka kung aga. Masinsya ka, pwede ka night Ano swimming, night swimming? Wala kami kayo nasang aga. Ha? Nag-night swimming kami kayo nasang aga. Wow, very bobo. So, wala siya, action boy. Dapat, kung hindi ka pa ready, wala bala replay button, action boy. Correct. Hindi na masulit. hindi Hindi na yan na kanin pinduton pag ba na? isinubo mo, pwede mong iluwal. Ano na? Iluwal. Doon mo nagbata. Iluwad na lang Oo, sa hindi na yan pareho kanon. Kung mainit ang kanon, iluwad mo mo lang. pa, di ba? Iluwad mo lang. Iluwad. Hindi na yan. Pero meron iba na ginagwanta lang, shhh, di ba ginawa mo na sa Kaya mo baba? na, amo mo na sa pangasawa. Ginagwanta mo lang kisa ang imong sawa. Oo, O ang imo ba na? Ay, kasi. Ah. So, next. Pati asawa mo na mo ba na? Mo na mo, tanong mo na. Oo. So, kuntaw mo na. So, yes. Kay may gin promise Oo. kung daan sa ano to. For better or sa for altar. her, or for richer, for poorer na. Oo. Till Dili ka death natak- do us part. Oo, hindi sa rason tak-ang sa baya. Ano ka na, hindi na siya ma. Sabi ni Ro pala nga daan, tanaw mo ng baba yung nga daan. Manilagan mo na. I-check di mo na kung kaya Di mo. mo ang sa baba nga mo ni, makaya ko ni Ayhan kung kami mag-upod. Ano Na, na? no. Kung matanaw mo nga matakaan ka, hindi ka magagawa. Oo. Okay? Sige. So, next action boy, kung lainay ang goal niyo duwa sa imong mga partner. Hindi pa ka na ready nga duwa kay goal yabi amo niya. Lain na amo yan. niya. Ang imo ya. Kung gusto yabi ang CR sa inyong pertahan duwa ka bilog may isa lang gid yata. Lainay ka mo goal duwa. Hindi mayo action boy. Di ba? Correct. Man. Correct na sa Kaya kung gusto yabi separate yabi ang inyo kwarto. Kailangan. Kung gusto ko ya kung magabana sa wahay kita ya, Separate. separate kwarto. Ay, kalay. Tindi, Ano lainan ka na ya? Kalay, syempre sa wala mo. Gasto-gasto. Pag hindi ba? Syempre, lainay aircon. Ay, aircon gina dapat para social. Mag-social. So, last action boy, kung wala ka pa sang solid nga source of income. Kung isa mga sa atin- general remedy ka pa lang. Remedyo general. General remedy. General remedy. General. Perte. lang? So, hindi ka pa na-ready. Kulang na siyang lista mo actually. Ano pa, Hindi ka pa na ready mga sawa. Kung wala ka pa sang nobya. Ay, yes! Ang mga pinaka-importante. Importante na, oh. Hindi ka pwede mga sa ako, wala pa sang nobya. Kaya hindi ka pa pwede ka pamana kung wala ka pa nobyo. Oo. Kita mo kagapon, ang iban nga nag-share lang sa Facebook, Suman, Baylo, Subang. Ay.
Kilala mo? Nakita mo yung post? Suman ba yung lubang? Suman ba yung kuno sa subang? Di paano ko subang may bana na to? JM DM kayo gani Kayo ha, JM. So kita ron kakitlin. Kay Mami Michelle gidya. Kay Baylo ni Suman ni Mami Michelle nga ginuto sa subang. Kala. No? Ayun, sige. Okay? sige. Okay. Jen Buaro, may agadra sa imo. May mga taga Riverside kung ito tamyawon, galing ka nalipa, hindi ko man makita. Sige Wait, lang. dyan may tatlo siya kung nakatupad balay, kagapamati. Vice President sa Energy Funds Club, Balahaw. Okay. Ang ambal ganun ni Dennis niya dapat amay kuno face mask pa member anay kuno sang Energy Funds Club. Amo na. Amo na, Kaya ko member na ni si ano. Si Jartel. Pero gaanta lang siya kay subong siya dahil mahappy. Kasi din pa rin siya Kapiti lang ti kay Sundore lang. bongga, wala mo pa member sa Energy. Ikaw din, swerte ganyan yung mga qualifications. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Tayhopon. Ang inyo naman rin news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.